Television Network. Ang buot silingon, galutaw pa sa tugabang. Hulaton tapakon anong resulta sang desisyon sang Korte Suprema sa kuwaranto nga petisyon nga ginpasaka sang Solicitor General. Plus, hulaton ta pa kung ano ang mangin desisyon sang mga miyembro sang Kamara. Pagkatapos, nga madali na gilang magtakop ang ila sesyon kag pila ka bulan nga makapahuway antes talakayon ining bala. Tugutan, tagaan, bag-o, nga prangkisa ang among ABS-CBN. Ang buot silingon, gautaw-utaw pa. Wala pa sang kasiguruhan, kabay pa. Kabisan paano, madayon ang inaduso sang Senado nga tagaan anay sang lugar. Tagaan sang Tubtob 2022 ang among television network nga makaoperar samtang ginatalakay pa ang prangkisa. Ang presidente nagbato na sang among pagpasaylo apang nasandig sa Kamara ang kapalaran kag buwas damlag sang among ABS-CBN, isa sa pinakahigante nga television network sa bug-os nga Pilipinas. Nakataya ang linibo-libo ka mga trabahante. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon.
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na morning. Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga merkado nga nagabukas na karon morning. Kamusta ang aton sini mga bumalakal? Kamusta ang mga nagapanguna nga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Ang aton patrol nagalambiyong na sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Aber tukion ta, mayong panahon, hindi tuman katugnaw. Husto-hustuhan lang ang panginakakulbaan base kon sumulod ang summer. Kag kon may El Nino naman, kag magbatyag na makita sang tuban nga kainit sang panahon. Tukion ta na ya. Ang aton patrol, kamustahon ta mga presyo
sa merkado. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Sean Fred, good morning sa aton pinalagang nga mga tagpalamati. Good morning. Mayad gid no ag tiyempo subong kaagahon tag mayadman ang supply subong sang isda diri sa Burgos sa Public Market Action Fred. Mayad kay damo kita makita subong klase-klase nga mga isda. Unlike sa mga nagliliga, jutay lang gid ang supply no. And ti kung damo sang isda expect sa aton sining nga mga lauman no sang aton sining nga mga kauturan, especially bumalakal, nga may pagnubo man sa pila ka mga presyo sang isda subong nga aga. Subong nga Action Fred ang nakita nga naton, wala lang kita sa mga panalagko nga supply gikan sa banwa sang hinumaan only ang supply diri Action Fred sa sang Valladolid kag subong man diri sa aton no sa Sibukaw Barangay Banaco. Ang available Action, Alvin. Yes, sir. Pamakuton mo karon kung pilang presyo sa sulubahon nga baboy bala. Kay si Action Del birthday subong nagtugon sa sakon nga mapabakal sa 10 ka kilo. Sulusubahon ta karon di sa estasyon. Happy birthday to you. Kay Action Dale, no? Happy birthday. 10 ka kilo nga baboy kanto ang Action Fred. Sulog bahon kanto ang dugay. Ari nang kwarta ni Del ha? Yes, sir. Sila nga makuta si Alvin abe si Action Alvin kung pilay na kay baklo niya para ipamahaw di sa ato na sa Action Radio. O kanamit, good, no? Timing gini pamahaw ya, silog ba nga baboy? Ay, aba, kampiyon, kampiyon gini pamahaw. Pero, okay ni Action Fred sa ato siling nga mga kauturan, kaya ang available subong, sa una, kabaligyan ni sa panalag ko, ambot kung anong natabo nga, way gijaguro supply, kagat na lang siya sa bisang ginagmay na subong, no? Dorado. Ang dorado ta subong kay parinini, pila subong? 160. Oh, 160 Dorado nagliga to 200 ni Action Fred mo. Ang Dorado subong 160 damo supply ang palit mo subong pare pila na 180. 180. Oh, dugay man wala nagpakita si kuno anong tawag sini? Tabas. No, ang tabas tagpila subong 180 man. 180 ay abaw ka ba nga barato subong Action Fred no? Sang presyo sang isda subong aga diri sa Burgos Public Market. Ina Action Fred ang tabas. Si kuan subong Junior masako-sako pa pero diri kita sa may area o kon sa may Bangros no. Ang Bangros ka kay Dudong mangkutonta. Tong pila subong ang Bangros? 200 to 190. 200 pesos to 190 ang kilo. Amo na ang lakat sa presyo sa Bangros. May kon man siya diriyo tulingan ning kuno pre ano ni? Pila na siya subong? 180. 180 ang tulingan. Iniya kay Junior may bulaw-bulaw ka o? Pilaw ng bulaw-bulaw mo pre? 160. 160 o 160 medyo nubo-nubo sa Action Fred. Nga presyo sang bulaw-bulaw 160 so mayad ang presyo upos-upos Action Fred sakto niya sulog bahon para kay Toto Dale no birthday subong ni Toto Dale the best ning sugbahon ini nga upos-upos may dagko may gagmay ang dagko tanay ang dagko tao pre ngi pila 270. 270 kampiyon ni siya sugbahon Action Fred upos-upos ang gagmay 240. 240. Okay. Amani ang available sa iya karon Action Fred. Uy, ang bansa mo gali preo. Pila sa mga bansa? 350. 350 inaya bilog. Pero kung i-karnihon, rather may mga cut-out na siya, iwaon? 400. 400. Action Fred, no? Amaning makita ang so far nga medyo dagko, pero amaning bansa, ang isa ka kilo, rather ang isa ka bilog, sinigidalagan pila kilo? 3, 4 3 to 4 kilos Action Fred, no? Amaning available subong aga diri kay ungi. Pero ganto naman kita Action Fred sa kay ano, lubo-lubo sa kay Maymay available sa kagagmay nga mga Bangros. Ang lubo-lubo ta pare tagpila. Tag 160. 160 subong oh. Ang kanami man kay kampiyon no. Kay gidya lakot nga iban pino pagid. O ano ni daw Bangros nga gagmay pre. O ano tawag siya ni daw palang man inog palargo pa lang sa punong no. O pila na subong. Tag 140. 140 pero pwede na ni sa Action Fred masugba. Rather frito bla. Oh, so far ang marot by the way pila.
160. 160. Oh, medyo nagnubog sa Action Fred. Nagligad 180 ang Marot, no? Rather, ang Marot 180 pero subong 160 na. Pagka-amat-amat kita Action Fred 1-1 to tato. Basi pala makita naton si Nini Pato. Kag maka-discount kita, sang Action Fred. Karne. Action Alvin. Yes, sir. Tapos mo report karon mga alas 6 kuno balik ka di kay ginaluto pa ni Action Dale ang mga pagkaon tadi para pamahaw. Yabaw, kampiyon gid ni, no? Kampiyon gid ni siya Action Fred. Mangkot kita ya sa kay Sunny Demandar. Mangkoton talang ang sulugbahon kay birthday subong ni Toto Dale Salazar. Di mangkoton tabi si Jason. Son pila subong ang sulugbahon lang kay ma-order kami 10 ka kilo. Special kay birthday ni Action Dale, no? Okay. Pila subong ang sulugbahon? 220 lang, sir. 220 Action Fred. 220. Para sa birthday. Anong tawag sa ning the best nga sugbahon, Fred? Ang buyon. Buyon. Liempo Action Fred. Kung buyon. Saktuhan gid ni siya Action Fred, no? Amo ni Action Fred, salamat kid kay Toto Jason. Kay mo lang na aton niya kinanglan so para sa karon. Pero kung gusto man ni Toto Dale maglitson, ano ba ang ulo lang Action Fred, litsonon? Oo. Tawag siya ni? Paturbo nga ulo. Paturbo nga ulo. Pila subong ulo? 140 lang kilo. 140 lang ang kilos ang baboy. Thank you, Toto Jason. So, for Action Fred, no? Muni ang nagpangunang presyo. By the way, Action Fred, way nato naman na reportong sa pinaka-main entrance dito sa kay Toto, or rather, sa kay ibang diri nga mga baligyang isda. Ang lagaw, by the way, may laki galing nga lagaw, Action Fred, no? Ang bahi, amo nang mahal. Ang laki galing nga lagaw, 250 ang kilo. Ang bayi nga lagaw, kitalagan mga 350 man. Ang laki nga lagaw na medyo malamala na unod ya, ang bayaya kampyon. Namit isugba. Yes, sir. Amo nang ginapangita sang ibang kalabanan, mga bayi. Ang laki yan, namin paksyon. Yes, Action Fred, no? Tingala gani ko, ano ni nga klase nga lagaw ni nga barato, nga 250 ang sa tupad ni mahal. Niya kay ini nga ginpahigad namon, mga laki ni. Nga lagaw barato, ang bae mahal ko tuod man, no? Mahal gid man tuod ang bae. Ay, gapangita ka nagligad to Action Fred Salmonete. Available subong ang salmonete 280 lang ugalin ang kilo. Ti paamanan tas ang tilapia. Ang tilapia Action Fred is 180 ang kilo. So far, amo ni ang nagapanguna nga presyo sang isda na at the same time ang sulugbahon para sa birthday, cumpleaños feliz sa kay Toto Dale Salazar. So, by the way, sa aton pinanggang ang mga tagpalamati, hindi gid magkalipat, no? Ngang Samson Plus Herbal Capsule, kagang Mighty C. Isa ini kada best ka kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Las 9 sa aga, tubtub alas 3 ang takna sa hapon, pamasyar ka mo da, komportable, matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto, nga halin pa sa Amerika. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gali ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot siningon maayo klase. Kay hindi iya magrekomendar ang mga medical doctor kung hindi maayo nga klase, kag hindi makatambal sa pamalatian. Ang Life Extension dito sa Amerika, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang
sa J.A. Esteban Building, Dalalakson, kilid lang sang opisina sang DHS. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Aga pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado. Bis bala nga mga police officer kinahanglan mas timbrano pakulo kurtihan yung lawas nyo. Kuno perte kadako sang buyon, perte kadako sang hawak, delikado ang inyo trabaho. Kay ang Directorate for Human Resource, ang Doctrine Development, nagaplano sanksyon. Ini lagko tiyan bla, kag lagko mga hawak, daw delikado base kon makakasan kamo trabaho. Medyo walking kamo, no? Para nga maiban-ibanan ang aton kadakoon. Ang sanksyon suno sa report halin ini sa withholding sang mga inyo pribilehiyo kag suspensyon. Kung pamatian ta kahapon si PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak. Samtang ang PNP Chief General Archie Francisco Gamboa nagbando sining dalagko nga mga pulisan dalagko tiyan nya abi medyo pagamay-gamayan nyo. Kay ang mga sobra sa bugat nga mga police officer, delikado ang ila trabaho.
Ti siling di Gamboa, ginapangabay ko ang mga sobra sa bugat nga kapulisan. Abi niya, iban ninyo, 2 ka kilo, tagsa kabulan ang inyo kabug-aton. Kay siling niya, ining mga pertikadlag ko tiyan, pertikadlag ko hawak ng mga kapulisan, mahimo nga madulaan kamo tsansa nga ma-promote kamo. Kung hindi kamo, magpagamay-gamay it buyon, kag pagamay-gamay it hawak. Di may mga pulis ita nga kadlag ko, pero ito mga manug-retire na siguro daw, hindi naman ano. Abi, kung kaedad ka na mga 53, 54, hindi lang nga daw, 54, 56 ang retirement sa kapulisan. Di ko magamo ng edad mo, kag dumako na tiyan, bain lang na, kung ako sa mga opisyal, manug-retire naman na. Ting iba na, natural, ako tiyan, pungko lang sa opisina mo. Ang iba naman niya, tila sobrahan naman. Kay perti kumaon. Perti pa mag-inom, ang beer kadaan, perti pa dako buyon. Amo nang mando, parang maulo ang ligan nyo. Ang inyo trabaho medyo kanay-kanay, anay, inom, kagkaon. Pagamay-gamaya ang buyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Uy, nakabakal na kamuhabon, 100% natural habon, wala sa ginsimpon nga chemical habon, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa ubing kaprisko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kotes ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan. Pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 15-19. Una nga bula, resulta, 15 kag 19. Second draw, ikadua nga bula, 28-19. Ikadua nga bula, resulta, 28 kag 19. Third draw, ikatatlo nga bula, 12-2. Ikatatlo nga bula, resulta, 12 o kon 12 kag 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kape-kape tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Makabulig ini.
paalerto sa inyo lawas kag paminsaron gapangapi na bilog nga pamilya healthy pagamo para sa mga lula at lulo ginikanan kabataan pwedeng gid ang Dr. Alfred's Green Coffee kay gintun-an gid ini sa mga scientifico dito sa Amerika na diskubrihan nga kung berde pang kape forte ka powerful sa inya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee loaded sang phytonutrients. Panawag siya natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton kulon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita nga tatlo kadlaw hindi ba kahit sarabyan. Delikado nga hindi magwang iko sa inyo lawas. Kape-kape ka lang, enjoy ka. Kape sang Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, maging best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ano ining natabo kay Sandra Cam? Dumdum ka mo? Ning porte kababaan klase Bible, whistleblower, kundi ito may mga isyu, entrada dayon. Karon niya, nagbalik sa iya, kay ang Department of Justice kahapon, nagsumon kay Philippine Charity Sweepstakes Board Member Sandra Cam kagpito pagid may kaangtanan ini sa pagpatay sa Batuan Masbate Vice Mayor Charlie Yoson III. Tiperte ini si Senior Assistant State Prosecutor Juan Pedro Navera nagbando kay Cam nga mag-atubang sa Department of Justice durante sa preliminary investigation nga schedule Marso 9. Ano ini? Siyang ipasibanda kay man nag-inkwentro na yung bata yan eh. Kagang inkwentro sa pagka may eleksyon nagligad blato, perde bata ya, pitik sintas, patay ni kontra, karon may nagtudlo nga ang tagpatay, nakita ini nga ara sa resort sa Masbate ni Sandra Cam. Disgrasya gid. Lantaon ta. Pero ginpanginwala ini ni Cam ang mga aligasyon. Isa man ini kadako nga kontrobersiya, porte no, ay kainit sa politika. Kung pirdi, lapit 2022, inkwento naman liwat, pero kung magagad pinatyanay, por Diyos, por Santo, kadelikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na, resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang certified youth. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Mayo ini siya sa palanakit sang kalutalutan, ibanyos lang ang Santon Plus Herbal Oil. Kung magbutod ang tiyan sang kabataan, sakit yan, sakit puson, may dakpon ka nga inugbanyos nga porte ini kaepektibo para sa pamanyos sa kalawasan. Santon Plus Herbal Oil. So, bakal ka mo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinahanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang luto tatlo. Una kita, 658 ba? Dako na kayo. Ang jackpot, 260 milyones, 260 million. Kombinasyon in any order, 47, 11, 32, 45, 34, 29. Resulta sang 658, 47, 11, 32, 45, 34 kag 29. Sa ilo kita 649, ang jackpot 24 milyones, 24 million. Kombinasyon in any order 34, 47, 41, 2, 19, 17. Resulta sang 649, 34, 47, 41, 2, 19 kag 17. Ikatatlo, 642 kita. Ang jackpot, 19 milyones, 19 million. Kombinasyon in any order, 25, 39, 40, 7, 5, 9. Resulta sang 642, 25, 39, 40, 7, 5 kag 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Aksyon Radio!
amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kay wala ni gabulag ang duha, gaopod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag may TC mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na, dire kita. Balita naton sa City Hall,
si Mayor Bing Leonardia gindipinsahan ng isyu angot sa joint venture agreement sang Basiwa kag Prime Water. Detalye sini upod sa aton birthday boy, Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayang action, Fred, importante para kay Bacolod Mayor Evilio Leonardia ang supply sang tubig kasunod action, Fred, nga nagasanyog ang syudad sang Bacolod. Inisuno sa alkalde sa Bacolod City sa tunga sang issue sang joint venture project sa tunga sa Bacolod City Water District kag Prime Water. Ginpahayag ni Leonardia nga base sa impormasyon nga ginpalambot siya sa management sang Basiwa, naka-issue ng Water District sang notice of award para sa Prime Water kag baton naman ini sang pribado nga kompanya. Sa karon action, Fred, 54% gid lamang ka mga pamalay ang maserbisyuhan sang Basiwa kag sa sini nga joint venture project sa sulod sa 25 ka tuig ginapaabot nga masuplayan o kon malambot ang 90% sa mga household sa Bacolod City. With the growth rate of Bacolod, water supply must catch up with that. We may not be able to sustain the rate of and the momentum of our growth and development kung ang water supply natin cannot catch up. Nabatian si Bacolod Mayor Evilio Leonardia. Atong dina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan, Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rushi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action. Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahin na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, isa kalalaki priso sa Kawayan PNP matapos nadakpan nagapangkulikta kuno sa pagpataya sang small town lottery. May detalye si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Good morning, Aksyon na Fred. Priso karon sa custodial facilities ang Kawayan PNP. Ining si Jason Magno, 22 anyos, may asawa, residente sa barangay Gilhungan, Kawayan Negros Occidental. Ini siya ang nadakpan sa akto sa Otoridad Action Fred nga nagapangulikta iya sa pagpataya sang STL Bukis dito sa nasambit nga lugar sang Sitio Manga sa Muman nga barangay. Nakuha sa poder niya ang isa ka pad paper kag may combination sa mga number ini Action Fred kag subong man 50 pesos nga possibility proceed niya sa iya sini nga pagpataya. Madumduman Aksyon na Fred nga masupog karon nga ginakampanyahan ang illegal nga panahor base man sa mando sang mataas nga pamunuan sang kapulisan. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na porte maning COVID-19 no. Nangalapkap siya sa bilog nga kalibutan. Porte man ang usdang sang ekonomiya. Maigo ikaw sang COVID-19 niya. Porte ang ekonomiya mo gasarurot. Porte o. Labi na gid ang pungsod China. Sos. Karon ya ang pagpangalapkap ya hindi lang sa pungsod China ang kaiping nga kapungsuran. Inurot ya. Linat na niya. Hasta subong daw ulag takbate nga may aras la na may natukian sila nga tambal sining COVID-19. Porte klase kagaw, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na dire kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon, Fred, ako pining 3 ka mga lalaki matapos na aktuhan nga nag-engage sang illegal nga sugal sa Purok Sibukao, Barangay Banago, diri sa siyudad sa Bacolod. Hindi sila musanday Charlie Caldea, 25 anyos. Kag Reneboy Gancia, 32 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok Sibukao, Barangay Banago. Nadakpan man ining si Danny Balones, nagapuyo man sa Purok Raming Barangay Pilar, Banwasang Hinigaran. Nausunod diri kay Police Lieutenant Colonel Levy Panggi, ang concurrent nga hepe sa Police Station number 3. Ining 3 ang naktuhan sang mga operatiba sa Police Station number 3 led by Corporal Ayan Joy Brinques nga akto action plan nga nagahampang sang tong its. Nakuha diri ang isa ka set sang playing cards o kunong baraha kag subong man ang 160 pesos silbi nga bet money. Karon iling 3 action pred kanday Caldea, Gancia kag Balones ang detenido karon sa custodial facility sang police station number 3 kag nagapangatubang man sang kaso violation of PD 1602. Aksyon, Alvin. Yes, sir. Luyag talang klaruhon ini. Kundi porting kapanya subong sa illegal gambling, hindi lang illegal nga droga. Mga bugoy, tumbo, tong-ets, o kung ano dira nga mga panahor. Ang hindi ko magtsidyan amo ni. May mga pila ka mga report nga may na-raid ang pagmadyong. Kamusta kung ikaw abi gamadyong ka sa sulod sa puluyan nyo, pwede ka ma-raid? Sa pagani na sa pamangkot action pred, pwede na gali na sudlon karon. Pamangkuton mo ang aton kapulisan. Naton ano ang order? Ang order nga makita lang sa mata, amo ang dakpon, o kon sa sulod sa puluyan, may araya nga puluyan nga may ginamadyungan niya mo. Oo. Damo ya puluyan, diya nga dagakadto ang mga gamadyong, ano ini, dala pa ni sa mando, nga pwede masulod, bisan pribado nga puluyan. Sa action pred, no, ipaklaro tagin na sa mga kapulisan. Diri man sa siyudad sang Bacolod, kumbala ang amuling nga klase sa sang hampang, di kung sa action pred, madyong hampang lang man mo. Galing kiti kung ara sa sulod sa balay, dakpon man. Pero kung sagwa siguro posible, inaya action pred, posible kag nag-involve man sang may mga pusta nabi.
Pero Action Fred, no, i-check tani sa aton sining nga mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Sa dugang paginaton nga balita sa Police Station number 1, disemayado man ang ining 23 anyos nga lalaki matapos nga ginakawatan sa downtown na area. Ang tagreklamo diri kilala kay John Day Basalay. Nagapuyo ni siya sa syudad sang Talisay kag nagpa-record sa station number 1 sa aligasyon sining samtang yara sa Dalan San Juan, Luzuriaga. Na-discoveryan sining ang iya sining bag, ang abrina kag nakuha ang iya sining cellular phone ang bili 15,000 pesos. Sa dugang pagid nga balita, si retired police personnel nga si Police Senior Inspector Ramon Villanueva sa 60 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Malipayon Barangay 12. Ang nagreklamo kag nagpa-record man sa police station number 1, nagreklamo. Ang reklamo niya si Dante Medicilio, ni ang in-charge pala Action Fred sang demolition sa area sang Purok Malipayon Barangay 12. Sa diin suno sa aligasyon sining retirado nga polis nalakip man ang iya sining puluyan nga na-demolish, especially ining duha ka story house sa diin suno pagid sa aligasyon nga nagresulta man ini sa pagpangawat sining wala man makilala nga kawatan. Nakuha man ang wallet sa iya sining asawa nga may unod pang kwarta nga 15,000 pesos. Balita kag report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action
Balita Evening Edition. Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,